Lunsay matigdas ang pagpanginwala nanday Senador Joel Villanueva kag Senador Jinggoy Estrada matapos ginhingadlan sila sa isa ka former assistant district engineer nga involved sa anomaliya sa pondo para sa flood control. Ang naghimo sang akusasyon mo si former Department of Public Works and Highways Bulacan assistant district engineer Brice Ericson Hernandez. Kadungan sang hearing sang Infrastructure Committee sang Kamara kahapon, Septyembre 9. Kasunod sini ginhangkat ni Estrada si Hernandez nga magpalay detector test, samtang si Villanueva naman nagpanawagan sa presidente nga klarohon kag i-identify ang yagin pahayag nga Dracula sa mga anomaliya. Kung balikan ang mga alegasyon ni Hernandez, si Estrada among nagpapanaog sang 355 million pesos nga balor sang proyekto sa Hagonoy kag Malolos, Bulacan sang 2025 nga may 30% nga SOP o kun kickback. Sanday DPWH drivers Christian Santiago kag Andre Balatbat among ginatudlo nga point persons ni Estrada sa idalom sang direksyon ni former district engineer Henry Alcantara. Para naman kay Villanueva, gin-claim ni Hernandez nga sang 2023 nag-release ang senador sang 600 million pesos nga balor sang proyekto sa Balagtas, Bulacan nga mayara man sang pareho nga 30% cut. Ini nga pondo sa kay Hernandez ang gin-deliver sa balay ni Villanueva sa Bukawi paagi kay Construction Section Chief JP Mendoza kag Alcantara. Si Alcantara sa kay Hernandez ang nagatindog nga chief implementor nga direkta nga nagakoordinar sa mga politiko. Ginaligar nga nagakuha ini sang 3% commission para sa iya kaugalingon kag nagamando sa engineers nga hambalon ng contractors nga kinahanglan ang dugang nga 2% nga finder's fee kung luyag nila nga makasecure sang dugang nga mga proyekto. Ako po si Brice Ericson Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan 1st District Engineering Office. Tama po si Senator Lacson, ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Yusek Robert Bernardo, at D. Alcantara. Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. Ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito. Antes gin pangbuyagyag nga mga revelasyon, nag-apilar si Hernandez sa Kamara nga hindi na sa pag-ibalik sa Senado kung sa diin gin-detain sa marapos gin-cite in contempt sang Lunes. Nagsabat naman si Congressman Terry Ridon nga magapakigangot ang panel sa Senate Blue Ribbon Committee para matugutan si Hernandez nga magpabilin sa kustodiya sang Kamara.